wala ako may nabaton official nga communication Mhm. nga update no from halin sa Department of Public Works and Highways. Pero ako nagpamati ako and madamo kita mga amigo sa media nga nagapaibalo sa aton kung ano ang kalatabo. So ako nagapati nga ang bola ara na sa Department of Public Works and Highways, and no less than the Secretary Manny Bunuan knows this personally because we were also informed. Nagbatian taman nga si Kong Mike Goreseta and Kong Jam made already representations, and I also have known, I heard Kong Jojo of Uswag Ilonggo nakapabahibalo naman sini. So ang atong sini gahulat na lang kita kung ano gid ang mangin final nga design o intervention dira para sa permanente nga solusyon sang flyover. Mhm. So, may ara kita sang nakita subong nga do masling naton do ginatagaan gid nila sang atensyon ang ining nga problema matapos nga gin palabot sang sangguniang panalawigan ang reklamo sa aton pumuluyo. Yes, definitely no, nahibaluan naton, and I was also informed by our friends from the media nga may technical working group na gani nga nakabisita ko no. But I believe that is only on the regional level. What we are really aiming is for a national figure from the office mismo ni Secretary Manny Bunuan or any of his representative officially to come and visit and check on this, no. And I believe they are already planning on that. Kabay pa no, sa gihapon I am very positive no, very optimistic on this nga himuan nila ini sa gilayon sang madasig na solusyon.